Afternoon edition. Action Reports Afternoon edition. Diri mabatian ang nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Radyo. Action Radio Philippines Standard Time alas 4:52 sa liwat mayong hapon Bacolod, Negros Occidental. Ang aton nga mga suking at tagpalamati sa Negros Oriental. Dito naman sa tabok sang kadagatan, Isla sang Panay, ang probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sang Palawan, part sang Masbate. Sa kuto malabutan sa ato sining broadcast, liwat kamo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo naman nga palatuntunan Action Report, afternoon edition, Sabado nga presentation. Pat ini naman ang numero sa kalendaryo, petsa 19. Liwat naman naton nga maging kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga report, mga balita nga inyo babasahan sa pamantalaan lokal buwas. Una na ninyo diri babatian sa pagpangalagad sa inyo palatuntunan Action Report afternoon edition, Sabado nga presentation. Opdan magita sa aton sining Patrol 2 Crosswind Patrol. Amo ni ang katimbang sa sining programa kada hapon. Agod nga monitoron, bantayan, himulsuhan. Way tamang ginapangayo anano pa nga mga eventualities from where the action is. Action Del Salazar aton mangin kabuylog. Back to back sa aton nga piloto. Action Papang Nixon Tahom. Opda magita sa katon sini nga mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side ang puwersa ni broadcast engineer Oliver Pason. Backup diri sa aton nga IT expert Action JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Ciudad Sangbago, ang puwersa naman ni broadcast engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo sini alagad talos temporaryo sa trono ni Loverboy Action Marlon Hinavaya. Basta Biyernes kag Sabado kita diri ang nagapungko. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op diri niyo ako sa labilin. Isa ka oras, 6 ka minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Do abnormal ang lakat sang panahon, especially diri sa masyudad sang Bacolod. Kaya nasa kogto, nag-ulan, dugay-dugay, ara naman ang adlaw. Makalipas sa pila ka oras, ang adlaw, gintakpa naman sa galom, nag-ulan naman liwat. Ay, puwerte. Lubo ni nga balatian sa tao, pasmo. Init ulan, ang gwa mo buang. Along-along sa aton nga mga motorista. Sa mga layo-layo pa ang destinasyon, paghalong gid sa pagmaneho sa salakyan ha. Hindi tagin ko isa mapaktan ang disgrasya sa dalanon. Naka-sign off lang kita kagabi, may natabo naman nga shooting insidento sa area sang Police Station number 2 sa idalom na sang command kag supervision ni
Police Captain Paul Benson Pindon. Unang ipaborito ang station number 2 kung pinatsanay kag shooting incident, no? Highest score kag highest pointer ang station number 2. Do permi lang libog ulo ni Pindon. Do ginabalaod si Police Captain Paul Vincent Pindon now. Sige lang sir. Amo gina. Kabalo kung hindi mo na gusto. Kalikiti gusto niya sa mga kriminal na magpatay sang parehas lang nga tao. Nga daw sapat na lang bala ang kalimbawa. Nabla siling bala nga mag-ihaw ka manok. Gusto mo magkaon manok. Bisaya, alim mo, dako plata sa Laguertao Daw ay naging subong bili ang kabuhi sang tao subong. Amo ni kaso ni Joselito Villanueva, naging patay kagabi dira sa may 20th Street Lacson, no? Sakop na ini sang Barangay 4. Nagapulopongko gini siya sa gutter. Kay masugat ni sang iya live-in partner nga therapist, massage therapist sa isa dira ka spa sa may 20th Street Lacson. Ay ginpalapitan siya tanas ang 3 ka persona kagin paburuan lutang. Resulta 29 gid or 39 gid ang pilas. Grabe, no? Agis ang lutang 39 ang basiyo kag balang na-recover sa crime scene sang suko. Mga 37 mo. Puwerti gid ang kakig sa mga 3 ni ka persona nga naglutang sa iya. Lain-lain nga klase sang armas ni. Laban-laban ni kung hindi ni 45 na 9mm kumplito na kayo. Basi may caliber 40 pa ni. Basi may 9mm pa ni. Basi may 45 pa ni. Sa pagkadamo isang pilasa mo. Daging tadtad siya ka tiro. Sa 3 ka persona. 3 yan nagtiro sa iya mo. Ang isa serving a lookout driver. May similarity ang salakyan nga Toyota Vios. Isubong ginapasol-pasol naman ni Police Captain Paul Vincent Pindon kung ano ang behind sinisang pagpatay sa Anay Chief Security. Anay Chief Security sang RHN Security Agency. May mga ginahimo nga backtracking ang ato kapulisan. Gusto mabalaan ni Pindon kung prior sa pagpatay sa iya kagabi. Din siya nagkadto sino ang mga ulihi nga naupod antes sa ginpatay kagin tiro kagabi. Pero may mga threat na niglis kabuhi sang sining napatay kay isang last July nagligay ka tuig daw may pamahog ni through text. Siguro base nabasahan man sa live-in partner ya nga ang text na kasilin niya ubuson takamo tanan nga pamilya mo. Amo nang text sa napatay ni gali katong cellphone nga gintext sa iya. Why ma-recover kay gindala to sa mga suspect. May sling bag ni ang napatay mo nga si Joselito Villanueva. Tay sling bag ya nga dito nasulod ang cellphone nga dito man na nag-text ang suspect. Kapag patis na kapulisan nato nadala sang mga persona nga nagtiro kay Joselito Villanueva. Nangayo mas lang ibulig to sa RHN Security Agency magpulo pamangko to Kay base bala may makuha pas lang informasyon. Kaya ang banira sa pagpatay siya hindi basta-basta mo brutal gyud kayo. Do halos gin tadtad sang lutang ang bilog yung lawas sabak buya 39 ang igo. Ang nagricochet nga bala kag na-recover nga basiyo sang suko, 30 city mo. Tinaya indikasyon nga may kainit gid atong 3 ka persona nga nagbulos-bulos tiro sa iya. Pag may time ta karon bla pabati ta sa inyong interview naton kay Police Captain Paul Vincent Pindon. Hindi kag wala naguntat ang tiniruhay kag pinatsanay sa Bacolod, no? Libog mo ning ulo ni
Police Colonel Thomas Joseph Martir. Pero in fairness man sa atong kapulisan, why man nila ginauntatan ang mga kaso nga pinatsanay di sa Bacolod. Taligay problema din ko sa pulis naton ang kakulangon blas ang witness. Actually sa mga shooting incident ni, may mga lead ng pulis naton actually sa mga suspect. Ugali kay ang problema, why sa may magpangisong tindog nga testigo. Ito yung rason sa testigo niya, ano man namin makuha ko kung mag-testify ko, magtudlo ko kawan de la Cruz kasi na nagkatiro kay Pedro. Damo na blang senaryo. Actually, yung pinatsaray sa Bacolod, may mga lead ang pulis nato. Ang problema, ang testigo, kay makorroborate man niya sa mga ebidensya nga ma-recover nila mo. Remember itong kaso sa pinatsanay sa area sa station number 2 man, dara sa dito, puro kagay kayo, para proksigay. May mga suspect na to. Kita mo, ibang suspect to, nagkalamatay na gani. Ito nagpatay sa tanod to blang natiruhan sa may Mayfair Plaza. Kadugdo po sa tanod to nga gintiro sa Mayfair Plaza tong biyahe tricycle. May suspect tong pulis naton. Ang suspect na tumo nila mo si Jok Salaber. Galing kay problema, why sa testigo ka magtudlo kay Jok Salaber kasi ito nagtiro katong tanod to ang nagabiyahe tricycle. Inang file na tayo sa pulis na itong kaso. Kaligati ang kulang sa to. Testigo. Circumstantial evidence lang ito mong na-recover sa police station number 2 naton. Pero kung may testigo nga magtudlo tani ito, sa itong gintiro, pagkang hipatay, lang nga si Jok Salaberto, lamat tayo sa solbang kaso. Kaligay ba siya nang isog mong? Sa mo ng problema, permi. Sa ato, sila kapulisan. Plus, nga kung kaisa, hindi man mapaiway, mismo ang pamilya sa biktima, uncooperative, ang gusto sa polista mo. Ang mga ko siya nga nagkaka-delay man, ang investigasyon sa polis naton. May mga instances ka rin nga kung isa, ang kaso inog-file na, kompleto na ang ebidensya, may mga testigo na, Diyos, pitik sintas, ang private complainant, daw malagana nga mag-execute affidavit, ma'am na kung isang problema sa polis naton. Kita yung nagapating ang polis naton diri sa Bacolod, tanan nga hepe from 1 to 10, why nag-untat sila sa obligasyon sa pag-follow up sa mga kaso once and for all. Bisara naman ang record sa tao, managpatay man da siya, huldaper man da siya, kawatan man na siya, pusher man na siya. Pero ang ginastoryahan niya, kamatayon, kabuhi. Kung ano yung may pagkatao sa tao na naging patay, may ara man ta korte. Hindi niya pag-iagi sa physical kag kung sino lang ang tao ang mapatay sa iya. Tagaan ta manustisya, pisan paano? Pisan na muna na siya nga kawatan, kung daper na siya. Kung mo ginpatay siya, dapat ang nagpatay sa iya. Mong dakpon, tapos sakaan ta kaso. Tagaan ta ustisya. Which nga mo ng problema kung kaisa sa aton nga mga police authority. Ang mga pulis sa Bacolod, yung katrabaho ni, ako kapati ko, katrabaho ni sila, why ni bugto ang investigasyon nila, o galing sa kasagsagan sa investigasyon nila, daw as if ka daw dali na nila mabinggo, o sa nagkakadismayado man ang pulista, mismo ang mga pamilya sang biktima, daw wala man sa bungog nila. Masiling ko isang pulis kati, ang inyo kaso ni sa pagpatay sa mata nyo, masulbar tani, ang kulang na lang, execute ka affidavit, mangin-survey ka mga private complainant, pitik sinta, sila withdraw, hindi na lang sir, babayin na lang da, tiyamak muna. O kung mapahalgi man ang kaso sa korte, pag-abot sang tiyempo sang hearing na, ang private complainant, hindi naman mag-appear sa korte, yung kaso, dismiss. Mga sila natin, polis na ito, kapulaw bugtaw, sa pagpalaaf sang kaso, karon kay sa kasagsaga na sang dali na lang masolbar. Ang problema ko, sari, pas pamilya, muna lang mga instances, na kung isa dra man, kang nagkakadismayo ang aton kapulisan.
ang mga hepe diri from 1 to 10, kabalo kuya. Basta may mga kaso sa ilang dalagko. Why nila ginong ni? Gali kiti problema ko isa, ang kakulang sa ebidensya, plus kung may ebidensya sila nga ma-recover, ang problema ko sa testigo naman. Mismo ganing pamilya sa napatayan ni kusa, wala na gani ga pasugot nga ipa-autopsy pang bangkay sang ila pamilya nga isa ina kung tani sa kinanglanon man sang ato sa kapulusan in case giman nga magpasaka kaso. Isa na sa mga ebidensya nga kinanglanon sa pulis naton sa papasaka sa kaso. Kung ko isa pamilya sa concern nga napatay, sila mismo gambang, sir, hindi nila pag-autopsy na. Palubong na lang namo na. I mean, hindi na lang kami magpagamo pa. Una kong ikisa. Ini sila, may mga rason maniguro behind, nahadlock lang, or anong sitwasyon. Kasi natakaan man guro atin kahiring, o basi ay manigasto. Lagong bagay, may paumanta. Naramata nga public attorney's office na magabulig sa mga complainant nga way abogado. Ang gobyerno ta mong mag-hatag abogado sila going back sa kaso ni Joselito Villanueva, ini palaligba naman ni Police Captain Paul Vincent Pindon. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:07 na. Ano mga balita nga bantayan yung dugay-dugay? Report gikan sa aton sining mga Patrol Unit Reporters. Ang balita ni Axel Alvin Graba gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office inyo bantayan dugay-dugay. Ang sa aton nga balita sa New Government Center, dalon ni Action Artay Hopon, Local School Board sa Bacolod na talana nga magasapol sa palaboton nga Lunes, preparasyon angot sa face-to-face instruction nagapangunang agenda. Suno kay Councilor Renisito Novero. Ang sa nasyonal tayo nga mga balita, ti parte sining bakunahan 111, napaslawan nga malabot ang 5 million vaccination target. BARM, BERMM, may butungon nga 10.3 million euros gikan sa European Union para sa normalization projects. Ang una nga batch sa mga Pinoy nga repatriate gikan sa Ukraine, nagabot na. Anong problema? Subong nga natubang man sa atong gobyerno ang pagpangakot naman sa mga overseas Filipino worker ato dito sa Ukraine. Ito nagalala ang atensyon sa tunga sang Ukraine kag Russia. Dito sa kupon gid sang Russia ang Ukraine. Yung makaluluoy itong maipit ato nga mga Pilipino kung matabo ang gera mundial, sining dalagko nga mga pungsod. Metro Manila nakapabilin nga low risk sa COVID-19, no? Namin na sa madalagan sa records ng COVID kido. 2 na lang kalibo, sobra, 2 kalibo. Kung magsige-sige ni until the end of February, base kaluyan, ma-level 1 na ta. Nakagiho na ang ekonomiya sa pungsod sa Pilipinas. Ang mga magulugagmay ni nga mga negosyante o makaguluginhawa man ba? Ginawa man panginingawat, pero paminingawat kay may sundon ka nga kinapatuman sang local or national interagency task force on COVID-19. Ay, puwerti ho. Mahuya man ta. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:10 na. Check ta na sa Action Daily. Kamustahon ta naman ang paglibot-libot sa buong adlaw Sabado. Sa report live sa aton sining Patrol 2, Action Dale Salazar. Action Dale, mayong hapon, happy weekend. Yes, Action Erica, mayong hapon kag sa aton sining mga ka-action na likaw lang sa pas mo para padayon ang pagtrabaho. Yes, Action Erica, labi na nga sa buong hapon na nagatulo-taliti, balik naman sa init, balik naman sa taliti, kag balik naman sa normal nga kondisyon sa aton sining weather o pang po diri sa may syudad sa Bacolod Action na Erica. Diri sa may sa Bacolod City Government Center
makita din nato aksyoner kati bisan nagatulot ulit ang mga football players dire Oo. nga mga kabataan na sige-sige ang ila sila nga hampang aksyoner kati isang idalom kati ba sa alert level 3 kumbaga may mga restriction to hugot ang mga policy aksyoner pero subong nagaulo exercise sila kay nagatulot training dire sa Maya football court sang likod no sang Bacolod Government Center aksyoner Ara na sila? Ara na sila aksyoner kay pagbulo pamangkot rin natin doon lain pala nga grupo sa mga iban diri mga high school ang iban diri bulo barkada action Eric may araman iban nga team gid bala action Eric nga nagakompita Okay. sa mga nagkailain nga mga sports na competition sa patagas sang football di mayo man ni artist may ara sang improvement kay ning mga kabataan naton nga di iban diri sila fully vaccinated among kontra COVID-19 outdoor man ang venue action Eric para at least makapulo pa balahas sining mga kautunan naton Gani. na mga young people action Eric at makita nato ang suporta sa mga ginikanan ay di samtang nagapolo practice dito sa football ang mga ginikanan naraman sa higad action Erica nagalantaw nagakuha sang litrato kag ipakita man ang suporta sila sining mga kabataan nga dugay man bala nga nahidlaw sa hampang nga football action na Sa una daw hilig ka ba sa football sa una, Dale? ito bisano man ito larong kalye na mga larong kalye action na Di sa naman wala football ka sa practice. practice lang. Gani, practice lang ya. So, hindi kinaton na for action Eric. Pero kung makampang football, makampang. Pero like mga competition na action Eric, hindi daw dira kita alang-alang. Gani man. Kasi ano ka, pro-practice man basketball. Balik ka subon na concentrate ka na sa kwan eh. Sa ano kanina? Sa vlog. Vlog ka na subong eh. Vlog race. Oo, nag-level up ka na gid man eh. Ay kalain na. Pero naman action Eric, kahit sa mga pandemya, ibandali yung mga kabataan, nagaka-board man sa sunod sina mga panimalay, di pa yung maning makagwa sila, kag makapulo pabalhasa, diri sa bayan sa likod sa Bacolod Government Center. Kag tulad temprano pa mga nagbaligya diri mga food cart, sa likod sang BGC action Eric, kag diri bala sa may Esplanade, ano naman sila, nagaraya na diri sa mga food cart, no? Ara na? Ara na. Si action Art, dili posipos, may papitsa siya. Uy, si Action Art, di ba siya makalabay sa pitsahan niya? Ara na? Ara na. Nakitaan mo? Ara na. Kasi Marie Babes na tablang nagahari-hari, gid mo? Ang magani action Art. Di na siya nga lugar? Dira sa may Esplanade. Diri ba sa may kilid NGC na may ara sa buwang tricycle na Why kay kapit to sa iya? Dito kami gani alis. Tinakakaon nga mo kong lito. Batay-batay. Siling ko daw. Ang inyo sumsuman na pizza ni Pari Art? Libre. Namit basta libre. Gani, pero namit kay man ang pizza ni Marie Babes Kumbaga mga free taste action Art, action Eric, amuning mayo para at least daw balikan mo after sang free taste nga ginatawag. Barato na, namit pa. Kaya comparable action Eric sa mga mga restaurant. Ati daw doble ang presyo sa mga restaurant para ko naman nabla may mga negosyante man nga naga-venture no sining mga magiging focus to ang tricycle Pari Art ba? Kaya na daw nag-prepara para sila ito. Dason mo ganing alibot, dason blang Sabado, kuanon mo, i-focus mo gid. Ang mga reaction Eric, kay na paglabay tira mo ni Papang, amo to daw nag-plastar pa lang sila sining mga kita mo ga plastar pala sila pero naka-angkong mo sang libre. Hindi kay dito kami sa Bayas na nalagyan na lang mo yung tricycle. Tapos dito sa ilang store. Dan may araman to. Kumbaga do ka branch na. Ako na mo sa store ka mo naka-libre gali. Dito kami action art. Dito kami nakatilaw sang mananam mainit-init. Bauti mayigit. Nami kay makon init sa no? Nami action Eric, especially nga tigin na pares namon sa batso. Kaya binamon magpayuyo ng ulan mo. Bako do ka bugnaw na. Ati do naguntat action Eric, bo samtang nagigupas ang batso do ang balhas mo na. Gatululo ko do bang kiling? Nagatululo man action Eric do. Pero namit Namit. Init ng pizza, init mang batsoy. Yan. Kung naman may persas Papang Nixon. Yara, preparado ka. Preparado karon sa preparado sa karon may sambuwa karon mo. Pag sign off karon may sambuwa. Sabua sa GNG. Hasta mag-aga. Hasta nga magbutla.
correct. Ang Pagkaga huyuyo kay. pauway ba sa Domingo? Pauway ba sa Domingo, Action Eric, no? Gani Domingo man Amo man gani maka-break man Action Eric sa aton siling trabaho. Ang patrol na kalabay ma dito sa bahay na sa Panad Park and Stadium, ti wala kami to nakasulod Action Eric kay na mga around 3 PM paglabay tinamon, pero mga 4 PM patuloy pwede makalabay nga maglabay ka bla sa may Regent Pearl dila lapos ka panaada. Going dito sa may lapos ang barangay Mansilingan Action Eric, dumera sa isang may gina-implementa nga oras Action Eric nga tikun aga hindi pwede dira sa may Panad Park and Stadium. Okay. Kag makalapos ito mga 4 PM pa sila open sa mga ayun yung mga salakyan. Ang panaad? Yes, Action Eric. Kung mo ko na mag-jogging-jogging sa panaad, motoras gi-mention mo, hindi ka pwede kasulod sa lakyan to? Hindi Action Eric, wala kami na pasulod sang guide. Kung dira kaling yes, within the Regent Pearl Home Subdivision, sila dira covered course. O ba na ang sulod to, hindi na pwede? Hindi pwede Action Eric. Is that private? Oh, correct. Kay yung para tanamon mako kami mga litrato, kami mga joggers dito sa Panad Park Stadium. Pero wala kami na pasulod sang guide on duty kay na Action Eric. At ito taw man ang amot ganito dahil na-regulate na Action Eric isang time to balang ati COVID-19 pandemic. May mga policy nga gina-implementa ang probinsya no sang Negros Occidental. Kung naman na mag-istorya kalidil, kung mag-jogging, aglibili mo sa lakyan sa gwa. Magid. Kay 4 PM, actually ang balo ka guard, mga 4 PM pwede makalabay ang salakyan. 4 PM pwede 4 PM pwede Action Eric. Ate pwede ka na naka-jogging, ate man lang most likely ang jogging, ate tag 4 to 5 gid man mo. Yes, para at least hindi man bala init Action Eric. Kapoy man ang lakat, layo man na ilakton mo eh. Ang gani kay ang panaati isa niya sa mga go-to places no kung exercise ang paghahambalan na Action Eric no. Meanwhile, ginuno mo to wala shooting incident kagabi nagkadto kami to sa may Purok Rosal Barangay Singkang Airport. Sa pamilya? Sa pamilya galing daw nagpamalibad sila Action Eric na magtatag sang statement. Okay lang. Dito sa may Purok Rosal pero daw was pa to mag-abot ang bangkay sang biktima. Okay. Sa ginaproseso pa Action Eric ang pila diri ka mga helicopter no sang pamilya. At least kita nag-try ta nga mo isan paano makuanta man state pamilya, tipo kung hindi sila ti ginrespeto ta na. Yes, Action Eric. Wala naman kita nag-insist. Yata man ang ilas ning sitwasyon, ang ilas ning ginapangatubang, kay basi wala ti bandiri, ala pa sa state of shock, Action Eric, sining natabo, ati, wala, masugat ka lang nga pag simo sining live-in partner dira or partner ti amo to ang nadangatan sining biktima Action Eric. Hopefully masalbara ang ining kaso kag basi may mga CCTV footages nga makahatag kasanagana sining shooting incident taglunta dira kagabi sa may area sang 20th Lacson Street no syudad sang Bacolod Action Eric. So far ato diri sitwasyon diri sa may downtown area Action Eric since subong Sabado nga adlaw tulataw hiding aton sining palibot sang Bacolod City Public Plaza. Hindi to man loaded ang mga salakyan, ang mga parking spaces no diri sa area sang Rizal, Gatuslao kag Gonzaga Action Eric Saymana dito sa area sang Dalan Lazariaga Action Eric. Pero aton sining mga traffic enforcers sige hapon ang ila sining pag-duty like dito kay nasa east nga area nag-live kita dito sa traffic situation. Okay. Kag tiyan mo to nakita natin Action Eric nga kung may mga emergency vehicle nga nagalinabay ginahatagan gid priority sa aton sining mga traffic enforcers ining mga emergency vehicle like ina may duha ka mga ambulance nga naglabay nga those stop Action Eric ginahatagan gid sang priority para at least matagan pa to bisang nagakaigo nga pagtamod atensyon medical in kasagid man kung sino madala ang mga pasyente no ang ginatransport sinang ambulance Action Eric. Makita naton dito sa bayan sang east area damo-damo to nga mga motorcycle riders sa nagatulotambay sa pila ka mga kapihan Action Eric dira sa may east nga area kay motubla kay na mention naton nga tinagtulotalithi iban diri nga mga riders nga iban diri sila alin pa sa Don Salvador Benedicto sa Murcia sa bago nga nag-ride Action Eric nagtulotipon kay pagulam lang nagpahandong kag nagpulupangapi liwat no dira sa mga coffee shops sa east nga area sang syudad sang Bacolod. So far Action Eric mo ini observation report ka madulong sang patrol karon nga Sabado sang hapon
ang ka-action nyo. Action Dale sa Razama, ka-action sa ring kaman sa Pinas. Labuton ka sa awang balita kag servisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Radio. Salamat kita, Action Day Salazar. There you have it, live report. Patrol 2. Sitwasyon sa ato sining syudad sa Bacolod. Sa ginhatag nga paglaragway ni Action Dale Salazar. Pag may time tayo balikan ta siya sa latipo na sining nga mga aksyon balita. Pagbalik mo naton, report na gika sa ato sining nga mga Patrol Unit Reporters pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos lalo nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kondiog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdum nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic kay ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado gid tama sa amon. Kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Presyara tayo! Presyara!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Barlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag Pabalik diri sa ato nga pagpangalagad aksyon report afternoon edition, Sabado nga presentation. Mayong hapon dira kay Inday ni Bilaong and family sa Aning Pahanokoy, no? Aga ugto hapon gabi niyang monitor ni Inday ni Bilaong kay Hardy Aksyon Radyo. Sila ni Simeon Ronquillo kag ni Jolex Tabalanza. Check ta na report nagi ka sa ato sini nga mga patrol unit reporters. Una-on ta report ni aksyon Artay Hopon, parte sining local school board sa Bacolod na talana nga bagasapol sa palabot ng Lunes. Preparasyon sa face-to-face instruction na nagapangunang agenda suno kay Councilor Novero.
Yari si Action Art sa report. May hapon Action Art. May nga po Action Eric na talaga dapat patigayon sa meeting ang komitiba ni Councilor Rinicito Lovero bilang chairman sa Committee on Education sa bahin sa Consejo sa Syudad. Sa palabuton nga Lunes, iniupod sa local school board. Kag isa rin nga mga priority kag ila sining ambalan. Amo ini ang plano nga pag-resume hindi lamang sa pilot operation o pilot implementation. Sa bahin sa Alangila National High School nga face-to-face instruction sa DepEd. Nang isa man rin himuon sa iya komitiba upo diya sa local school board. Among lantawon ang ukon magpatigayon sa assessment sa preparasyon pagit sa iban nga mga public schools na kuning kaso sa uli mag-decide ang national na magpatigayon sini kung may ara pagit sa pagnubo sa alert level status sa Bacolod kag magpadayon ang kadamon sa cases sila nga at least ang tanan nga mga public schools ang may ara na sa nagakairo kaygo nga kahandaan. Now kadungan sa mo iyang meeting nga natala na sa Lunes luyag man ni paluon sa konsihal sa bahin sa DepEd Action Eric kung pila na kabilog ang nabilin to bala kung manumduman mo nga mga manunudlo nga wala magpabakuna. Kay kung sumong ang campaign sa city, amo pag-encourage sa parents nga magpabakuna sa ilang kabataan from 5 to 11 years old, sila nga mas dami pagit kung ang tanan nga mga manunudlo dapat mamakunahan gid prior sa siling ginapropose ang DepEd National nga pag-resume kung pagpatigayon na sa face-to-face instruction. Yaring nga palayag ni Councilor Rinicito Lovero. Tinabalahan ko na sa Lunes sa amon nga local school board meeting on Monday at 3 o'clock. Although I had an initial meeting with some gifted officials last Wednesday, pero hindi pa man tayo final gate. Ano ang update kini sa mga teachers to sing una nga itong may makunahan? Nagnubo-nubo iwan ang number? Damo na ito nagpabakuna. Kung may kalabilin, diyo tayo nagidlang guro. Mamagutong ko na sa Lunes si Dr. Montinola. I was informed na daw siyang may data. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action Art tayo upon mga karsong din kaman sa Pinas. Laputon ka sa habang balita ng serbisyo, sama-sama tayo. Pilipino, o nasa balita o nasa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Radio. Salamat kid Action Art tay hupon may hapon dira kay Kim Poyulo kapamati gid sila ni Wing Yolo siling ni Janilo Sansino kami lang si Tito ya Bongbong Lisades kay Aurora Upauda mayong hapon gid isa sa mapisa namin ngotano dira sa barangay Panokoy si Aurora Upau si Mary Jane Candido Hildude kamonitor mano siling ni Simeon Ronquillo o si Manong Pablito Benedicto ho ara sa La Veranda si Pala. Oy, forte. Ano ko tanong pa hangin-hangin kag nagamuni-muni gatubang sa nagahulas ka botilya. Mr. and Mrs. Pablito Benedicto dira sa La Veranda si Palay City. Salamat gid sa imo dira nga pagmonitor. Sige, largahan ta naman ang report ni Aksyon na Alvin Grama. Ang balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon Alvin, may hapon. Maayong hapon sa imo Aksyon Eric Aristado ining duha ka mga persona sa duha ka separado nga lugar sa probinsya nga nagahupot sang illegal nga droga. Sa banwa sang hinubaan na aresto sang grupo ni Police Major Clifford Batadhay ang ginaligar suspect nga si Samuel Escobar, 27 anyos residente sang Purok Daisy, Barangay Talakagay sa banwa sang hinubaan. Sunod diri kay Police Major Batadhay, si Escobar ang ginakabig nga street level individual sang hinubaan Municipal Police Station kag akto nga nagbalik
nagbaligya sang illegal nga droga kagabi sa isa ka pulis sang ginusisa sa mga kapulisan ining si Escobar na recover sa iya ining duha pa ka plastic sachet sang suspected shabu. Si Escobar ang nahunong karon sa custodial facility sang Hinubaan Municipal Police Station kag nagapangatubang sang kaso violation sang Section 5 kag Section 11 sang RA 9165 amuni ang pagbaligya kag ang paghupot sang illegal nga droga. Samtang sa Banwa naman sang Binalbagan, aresto ining si Hans Paulo Telonio, 27 anyos ang Purok Riverside, Barangay Paglaom, Banwa sang Binalbagan, matapos na aktuhan nga nagahupot sang suspected shabu kahapon sa highway sang Purok Waling-Waling, Barangay Paglaom sa amuman nga Banwa. Sunod diri kay Police Major Elendere Busquillo. Samtang nagapatigayon sang checkpoint ang mga kapulisan, gin-flag down o kun ginparahan sang ila sining hanay ining si Telonio samtang nagabaneho sang iya sining tricycle. Tuyo pa kung tani magpalagyo ni Telonio apang ginlagas sang mga kapulisan kag didto sang ginrikisa ining si Telonio akto o kun in flagrante delicto nga nagahupot gid sang isa ka dako nga plastic sachet sang suspected shabu. Karon si Telonio ang nahunong man sa custodial facility sang Binalbagan PNP kag nagapangatubang sang kaso violation sang Section 11 sang RA 9165. Balita nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa din kamanyo bahin sang Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. May hapon nila kay Ate Yakim Iriman, gamonitor gid sa ato sila nga pagpangalagad. Kag sa mga taxi driver, Operation Tulong Task Group nato nga mga taxi driver, baw ga monitor gid sila ho. Baw si Andres Reyes Jr. Si Ita. Maya po nila kay Toto Andres Reyes Jr. Ga monitor da sao. Mustang negosyo tada sa bugas. Dumay na gid ang Durang level up ang negosyo ni Andres Reyes Jr. no? Alin sa pagmaniho sa tricycle, pagkatos baboy, pasubong pagkatos sa bugas. Wow! Believe na gid ko Kay gamonitor gid sa kada hapon sa atong sininga pagpangalagad. Kay Nardsky Binimirito Lumanog, bawara man siya kaliho. No, si Nardsky Bini Mirito Lumanog. Gam-monitor man siya. Ay, puwerte. Daw mahuya man tama. Balik kita. Dugangan ta ang ato nga magsabalita. Oy si Fritz Bitores gali ara man ho. Dala sa may barangay Kamingawan, Kabangkalan. Gam-monitor man siya. Sige, dugangan ta ato ang mga aksabalita. Pagkatapos lang sa ito importante, dugang pa nga mga pahibalo. Cleansing, nourishing, kagabalansing amo na siya ang Evergreen The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radio Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong,
Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ka mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre
sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Balik diri sa ito pagpangalagad sa Action Report afternoon edition. Biyernes ka presentation may apundira kay Huma Lumina kay Wilma Inocencio Cabarles. Pa-check attendance ng sawa. May nabatita sa inyong aton interview bala kay Police Captain Paul Benson Pindon, ang hepe sa Station Number 2 angot nini sa pagpatay, paglutang, brutal sa kay Joselito Villanueva nga anay Chief Security sang RHN Security Agency. Nalabot nato si Pindon kina sang ugto kag ari siya sa aton sining interview. Hindi maayo ginakasubo naton ang natabo kagabi February 18, 2022 around 10 PM kagabi si ang aton biktima mo ni si Joselito Villanueva Ikapyo, 44 anyos, kasado kag residente sa Purok Rosal, Barangay Singkang, Bacolod City. Amo ni aton biktima no. Kag nibuluan naton nga isa siya ka former chief security sang RHN Security Agency. Nakuha nato ng detalye nga ni suno sa panaysayon sa iyang live-in partner nga si Kimberly Mendoza Ididel, 27 anyos, sang barangay Zone 10, Talisay City. Isa ka massage therapist sang Shirley's Grand Fisher Salon and Spa. Natabo ang insidente kagabi sa 20th Lacson Street, fronting J Marketing, Barangay 4, Bacolod City. Samtang gahulat ang aton biktima sa iyang live-in partner, may unidentified suspects taga base sa aton nga nakita ang CCTV footage nga bagwalang gid nakuha sa aton nga investigador kag deputy nga si Presidente Pastrana. Nakita naton nga tatlo ka bilog ang ganban naton. Sakay sila sang isa ka unidentified vehicle kay ang camera hindi naton mainhanos ang quality sang camera. Kinasuspitsara namon nga Toyota Vios ang salakyan nga gingamit kag may driver ni. So sa pagbanta namon 4 ka tawo ang involved sa kaso sa krimen nga nino. 3 ka gunman kag isa ka driver. Samtang nagapungko ni ang aton nga biktima sa may gutter, gitpalipitan kag ginpirahan sang tiro sang mga nasari-sari nga armas. So may mga igo ni siya sa nasari-sari nga parte sa lawas, ulod, dughan kag mga tiil no. Na-recover sa crime scene naton sa pamagi sang pag-ocular inspect kag pagbulig sang soko sang nag-abot sila sang around 11:20 PM kagabi. Na-recover sa area ang
mga 37 pieces ka basyo sa bala, mga metal jacket, deformed lead core, deformed fired bullet, kag fired bullet. Kaya ginadeterminar pa naton subong kung ano nga kalibre ang gingamit sa kalibre sa armas nga gingamit sa paglutang sa aton biktima. So no, sa Soko may 39 gunshot wounds. Amo na ni ang entrance ag exit. Hindi pa naton madeterminar kung pilagid ang bala nga nagsulod sa lawas, no, mga kung pila ang entry point sa bala. Sunod sa panaysayon sa aton sang live-in partner sa aton biktima, sometime July last year may isa ka text message ang nabaton sa aton biktima nga naga-state mitoy kaya ginbayayaw sa kag ang nagsiling ubuson ko kamo sang pamilya mo. Amo na ang isa sa mga anggulo ginantaw naton kung bala may kaangtanan ni sa pagkamatay sang aton nga biktima, no. Gina-backtrack naton subong adlaw ang natabo sa iya for 24 hours. Diin siya nagkadto kung sino ang mga nakaupod niya for the past 24 hours, no. Kag ginanantaw naton kung may mga nakaalitan, nakaaway for the past few weeks, past month, nga maging rason kag pili naton malantawan sa anggulo nga natiuhan ang aton biktima, no. Suno sa pamilya may cellphone ni siya. Kaya mo manatani ang aton kuwaon para ma-determinar ang number nga nag-text sa iya. Galing sa base sa CCTV nga ito nila nakita, saan din natapos siya tiro sang mga gunman or gunmen, ginkuha ang sling bag nga ginagamit. So, tagahin nyo lang sa kaigayonan nga masulbar nato ni ang krimen, ginapangabay sa police station to ang paghangop kag pagintindi nga gabay pa matagaan nyo kami sa pagsalig nga masulbar naton ang krimen nga natabo kagabi. Sir. Radyo. Si Police Captain Paul Vincent Pindon ang hepe sang station number 2. Kaya ilang taon ta kung pilagid kabala ang nasulod sa lawas ni Joselito Villanueva kay Pilatong Igo 39 entrance kay exit ang igo sang balas lawas siya so isip-isip to 39 ang igo. Ang basiyo na-recover, hindi ma-determine kung ano nga sahi sa kalibre ka armas luthang, 37. Tiyan mo na nga ginataod-taod subong sa pulis naton kung bala atong text sometimes in July 2021, bala may angot din sa pagpatay sa iya. Kaya itong text, nagasiling nga ubuson ko tanan mo nga pamilya. Mo ba na nga may ginahimo, ginatawag nga backtracking ang atong kapulisan para nga matrace nila kung sino ang mga tao nga nangin kaupod sa nga biktima nga si Joselito Villanueva prior nga ini siya gintiro kagabi. Sino ang di sa nakadto, sino ang katapusan niya nga mga kaupdanan before sa ginluthang kagabi nga nagapulupungko dira sa gutter sa 20th Lacson Street na kung tani magasugat sa iya sining live-in partner nga isa man ka massage therapist sa isa dara ka spa sa nasambit nga lugar. So taga-anta tiyempo nagligwas si Captain Paul Vincent Pindon nga masolusyonan kag masolbar ang ining kaso sa bulig man sang pamilya sang biktima. Ayos!
Si Toto Dines Richard Tiburo, maga-monitor pa. Sige, gusto ko pa, simpo ko lang alang na. Ang inyo para tutunan Action Report afternoon edition, Sabado nga presentation. Liwat ini magatakop, balik na ini sa Lunes. Standby sa mga dalagko pa nga mga development balita sa programa Action Firing Line ni Action Brian Morden. Opo diri sa ato nga mapatrol unit reporters in action nga nagpalagad karon nga hapon, Action Dale Salazar, Alvin Graba, Action Artay Hupon, ato nga pilotos patrol to si Action Papang Nixon Tahoma. Ato nga technical partner diri sa Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa ato nga IT expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog Syudad sang Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico. Standby na sa masunod nga programa Action Balita Evening Edition upod kay Action ang Defensor. Sa ngalan ni Loverboy, Action Marlon Hinevaya, ang inyong regular anchorman sa siringa palatuntunan. Talos lang ako diri temporaryo kung Biyernes kag Sabado. Pero kita karon last 9:30 tungtong alas 11 Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbalo ni Siring. Salamat gid sa mamati. Happy weekend. Mga ka-aksyon sa di ka mga bayan sa Pinas, labuton ka sa among balita ka serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Action Radio! Action Radio!